Nagukul ako sa amon sa panagat, kay gusto ko man nga makabulig sa akon pangabuhi. Kay naluoy man ko sa akon nga mister nga nagamasakit, naway sa singkaupod sa lawod. Kay isa ko mga kabataan may pangabuhi na. Kaguay man sa singkabulig na bala nga para nga makabulig dito sa pagpanagat. Ay ako nagaupod, maskin hindi ko masarangan, hindi ko makaya, ginakaya ko. Ay tungod para makabulig kami sa among pagpangabuhi. Hindi nang gali nga siling malupos ang kundito ka managat sa lawod, mabudlay gid gali ka tama ya. Kay balaan nimo ang imo pag ano sa pagbugsay makapoy, tapos area mong lambat butongon nimo tama ka bugat. Tapos agyan ko pagani hindi magiliya mo nga maski na ano kadalag ko sa balod ginasulay namon ina para makalakat lang kami sa lawod, makabakal kami sang bugas. Miskin gamay na nang amon amon makuha pinabaligya namon ina para nga mainog baligya lang kami, maibakal kami sa pagkaon. Agyan namon hindi mag-iliyamo, nagkakawlob ang amon nga baruto sa lawod. Daw halos hindi na kami gani makabangon sang ano sang baruto namon kay tungod ato kami sa madalom nagkulob amon baruto, kami gapangumpayot na nga duwa sang akon mister para gila nga hindi kami madala sang tubig sa lawod. Gani tama gid ka budlay gali kun magpangabuhi ka nga pigado ka tama nga wala ka ginasalindigan nga pangabianan ay nga amon ginasaligan dra gilang sa panagat. Ako no, nagpasalamat man ko nga bisan gabalatian ako may nagabulo sa akon kaya nga ako asawa amo ang gabulo sa akon sa lawod. Kag amo gyud pasalamatan ko kay bisan paano makakita gid kami sa among kinawala nga may kalanon kami adlaw-adlaw kay tiligangon. Ang pagiging babae ay pagiging mulat sa hindi pantay na pagtingin. Ang hindi pagkibo ay pag-aanyaya sa higit pang dahas at banta. Lakas natin ay ipakita. Wala kami sige na kaon, may kabakalang sa gantang, may na. Ito wala. Naantos ko lang gani ito, dira sa Kulasi, nga kapanagbukan adlaw. Ang tagaan ko siyang isda, ibaligya ko na ibakal ko bugas. Namda, pagsundaan namon, kape, mga asukar mo, sabon mo, mga ano da, tanan-tanan to. Ay, dra man mo nakuha sa nabaligya mo. Kung kami naman magpangayo sa gobyerno, hambalon pa kami nga matamad kami, nga mga pamuluyo, kay kasalig lang sa ila, para nga matagaan kami. Pero, may rason man kami sa pagpangayo sila, kay tungod silang amay sa siyudad. Tani, kung may ara man sa kaluoy sa pamuluyo, tamdo niya man ang ari, diri nga nagpangabuhi sa kilid, sa baybayon. Na makita niya kung anong kabudlay sa pagpangabuhi sa mga manggagmay nga mananagat. Kaya simpre, ang pagpangabuhi sa mga mananagat nga manggagmay, hindi lang nga siling tigdalag ko ang ginakuha ng isda. Tungod manggagmay lang na kay tungod hindi makasarang makakadto sa lawod. Hindi makaya kay tungod gagmay lang yung mga baruto nga ginasakyan namon. Tani sining kun mahimo lang kun tani. Kung diin man subong ang gobyerno nga may siling nga ginatawag ang gobyerno nga makabulig man bala sa pamuluyo. Ila man tani kadtuan kag pamangkuton kag usasaon kung kamusta na ang mangingisda nga mananagat nga ngara
nagasandig lang sa pagpangisda sa lawod nga para may pangabuyanan. Apang wala. Waay gid sila si may nagapalapit nga nagusisa nga kung ano na ang pangabuyi ninyo diri. Kung makakaong kami o hindi. Gani, ako nagapangayo man sang bulig kung tani, kung ara gin man ginatawag nga gobyerno, makabulig sa pamuluyo nga ginagutom, nga kunalos pa lang gani, agyan sa mga taong gutom. May ningning pa ang mga bituin, nagbangon na sila at handa ng salubungin. Yung mga mangingisdang nagpalaot sa magdamag, katulad ng marami pang kabiyak. Naroroon si Leia, naghihintay. Ang papel sa mga makababaihan nga mangingisda, pariya sa limbawa, nagabaligya isda, sa panimalay, nagatipan sa mga kabataan, nagadigamo. Tapos kung magabot ang ilang mga bana, ginadigamuhan nila. Pagtapos subong man sa amon nga mga kaupdanan, nga mga kababihan, nagabunyulugay kami sina kung paano namon masurbal ang amon problema. Kagapasalamat man kami sina sa amon nga tingog nga mabuligan man kami nga para sa kaayuhan sang pamuluyo. Ang buhay ay laging nakalaan, sambayan ay laging Kami nga mga magagmay nga mga isda, nga mga kababihan, nagapanawag kami sang isa ka meeting para magtipon kami nga mga babaye nga masolbar namon ang among problema para sa mangingisda, nga para may ara man ang organisasyon nga maanuhan sang problema nga para makakakita kami sang medyos nga maaksyonan man ang amon kinanglan para sa lawod, labi na gid sa mga makina, lambat kag iban pa nga mga gamit para sa pangisdaan. Kag subong man ang amon organisasyon, nagahugpong kami kahit kung isa lang o duwa tatlo, wala gid sing may mahimo gani gaugyon kami para batian man ang amon tingog nga amon ginapangayo sa gobyerno. Kahit kung wala ang hublagan, wala kami sing tingog nga nagaubay sa amon. Gani nagapati kami sa amon kahublagan nga ina, amo gid ang makabulig sa amon, kag amo ang makakadto kag mapadulong sa kaihan para sa pamuluyo nga ginapigos sang aton subong nga gobyerno nga wala na nagaulikid kung sa ano na kag mabuhi ang mga tawo nga ginagutom. Kami nga mga babayi, nga mga kababaihan, dako ang nabulig sa amon sang organisasyon nga ina, halimbawa dabi sa pagpainsindi sa amon. Kami nga bababayi, may ara manggali kami sing right nga kung ginalapakan na kami nga bababayi, hindi dapat lang gali nga mapalapak na lang kami. Dapat gali kung kami may kinamatarong, kami nga bababayi, dapat amon man gali ambligan ang amon ko galingon. Kag hindi man nga siling nga magpaputa babungol na lang kami kay salig kami gali babayi, lapakan na gilang ang amon kinamatarong. Magbangon mang isa, maganda sa paglaot, lambat sa guwan at bangka. Katawan bisig at diwa sa lamig ng karagatan at sa init ng araw. Mangisda sa dibdib mo'y walang puwang ang takot, sa gubat ng malawak na laot. Prinsipyo mo'y katig na di mapapatid, matatag sa hampas ng alon. May daluyong at unos sa buhay mo. Huwag kang bibitiw, ang kininang yaman sa'yo'y pinagdaig. Ginagawa ang iyong kabuhayan, pangisdaan na mayaman. Sinikil ang karapatan, nakahandusay sa batuhan.